Kanal nga ginpatukod sa National Irrigation Administration sa Barangay Sambaludan, Oton, Iloilo. Ginareklamo sang pila ka mangunguma kag barangay officials bangod ginapahayag nga makitid. Si John Sala nakatuto. Nagapanguna nga problema sa mga mangunguma diri sa Barangay Sambaludan, Oton, Iloilo ang supply sang tubig para sa ilang mga pananom. Ganit ako ang pagpasalamat sa mainis nga nagpatukod sang irrigation system ang National Irrigation Administration 6 sa ilang lugar. Suno sa mga mangunguma sang ginpresentar sa ilang plano wala man sila sang reklamo. Apang sang ginsugura na ang konstruksyon siniilan na talupangdan nga tuman gali kuno kakitid ang kanal. 40 centimetros ang kadalubon kag tunga sa metro naman ang kasangkaron sang nahuman na ang kanal. Kung pwede mapasangkad ni nga makadako bla kay kagamay sang sang ilang kanal. Suno sa punong barangay sang Sambaludan sang ginpresentar sa ilang proyekto, wala na kuno sila sang may mahimo bangod na aprubahan na sang NIA Central Office ang disenyo. Base sa ila kung ano ang sa program design ang approve amo na ang ila nga ginasunod. So ako wala na ko nagihambal kung ano pa, kundi nga ginpaabot pa lang base pwede ta papalapad-lapadan. Ginabanta 75 hectares ang duta kang masobra 50 ka mga mangunguma sa Barangay Sambaludan ang makabenepisyo sa proyekto nga ginalauman nga matapos sa bulan sang Mayo. 3 ka mga barangay ang makabenepisyo sa masobra 46 million pesos nga proyekto nga ginalakipan sang Barangay Kabanbanan, Botong kag Sambaludan. Suno sa NIA 6, ang kanal ang santo man sa kung ano ang kinahanglan kang nagakadapat sa lugar base sa ilang pagtuon. Hindi kita pwede nga makapusto as I have said. Ay pabawal rin man natin, mabawal man natin ang gasto, no? Ang aton gap nga solusyon is the same area gap, is 40 by 50. That is more than enough, no? Ang tubig na makadiretso rito sa aton downstream. Nagpasalig man si Engineer Alipis nga pananglitan may problema sa gihapon sa supply sang tubig sa lugar, mayara sila sang duga nga proyekto nga handa ipatukod sa barangay. We will propose for the solar powered pump na lang sa amurang area para everybody happy na lang, no? Para wala natin tinuro pangabalan. Upo kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.